Sa number 3, mayara sang tatlo ka mga bagong mga varieties ang high-yielding na mga tubo ang gin-launch ang Sugar Regulatory Administration. Ini sa nagapadayon karon nga 72nd PhilSUTEC Annual National Convention sa Cebu. Ginsiling ni SRA Administrator Pablo Luis Escon ang DA-SRA ang mag-release ang tatlo ka high-yielding sugarcane varieties sa tuyo nga mabuligan ang mga sugarcane farmers. Paayos ang ilang productivity kag kita. Ang ahensya ang nag-distribute man sang libre nga beneficial microorganism o kon BMO organic fertilizer para mapanubo ang production cost. Sa speech ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa PhilSUTEC National Convention, iyagin siling nga sa 2027 ang DA ang nag-allocate sang 300 million pesos para sa development sang laboratories kag incubation center para sa mga bio-agents para mabuligan sa gihapon ang mga mangunguma in kaso nga mayara sa pag-atake sa gihapon sang RSSI. Mayara sa gihapon sang ihanda nga chemical pesticide kontra RSSI. Madamo sa pagpanghangkat nga ginatubang ang sugarcane farmers suno kay Chu. Kag nalakip diri ang pagsaka sang input costs, labor shortage, low production kag climate change. Suno kay Chu Laurel, ang PhilSUTEC ang importante nga partner sa sugar industry kung sa diin ginadala sini ang science, technology kag expertise mas malapit sa mga nagakinahanglan sini. Regarding RSSI, we have also set aside for 2027 in anticipation of having this problem come back or if ever this problem becomes stronger. The DA has allocated a budget of 300 million pesos for development of labs or incubation centers to create the bioagents per municipality where sugar is planted. And of course, we are equipping ourselves and putting on standby also chemical pesticides to fight this problem. So let us face these challenges not by pretending they are small, but by becoming bigger, smarter, and more innovative than the problems before us. After all, we are in the sugar business. We know that good things take time, but we also know that nothing gets sweeter without hard work.